Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:04. This time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, swab testing kag quarantine sa mga LSI padayon igapatuman sa probinsya. Masobra 8,000 ka mga health workers sa probinsya na tanan abakunahan kontra COVID-19. Sa balita national, Octa Research Group ginapaabot ang masobra 2,500 ka COVID-19 cases sa kada adlaw. Pag-abot sa AstraZeneca vaccine, wala pa sang patod nga petsa. Sa balita international, ana US President Trump ginlaslasan si Biden sa pinakauna nga kahigayunan. Sa balita sa sports, Antetokounmpo nanguna na sa pagdaog sang Milwaukee Bucks batok sa LA Clippers. Balita entertainment, Ogie Alcacid handa magpabakuna sa iban nga brands ng COVID-19 vaccine. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang kalabanan nga side effects matapos bakunahan. Maayong aga Bacolod, mga agabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Marso 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northwest monsoon o kung hangin amihan ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may posible laptalap na nga panalite bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang taob alauna na 19 karon sa hapon, samtang ang hunas las 7:20 naman karon nga aga. Ang adlaw nagbutlak las 5:58 kaina, magatunod naman las 5:54 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life. Aton nga mga nag-monitor dito sa Facebook, sa kay Junel Halyorina, good morning dara sa imo. Sa kay Yasikate Cardones, maayong agaman. Kag kay sa kay ang akong ding friendo, si Lori Ann. Good morning sa imo, do long time no see. Lori Ann Reloya. May-ari ni siya nga dra sa Conbla sa Punta Taytay, Blackson Door sa viewing deck. May restaurant na siya? Yes, nag-message sa kapon sa akon. Okay. Nya kadto dinong kay librehon takawa. Huya man ta sinaman. No, babayad lang ko bala para hindi ko muya magkadto da. Gani no, man. ito muya. The long time friend ko ni siya, no? Sa kay Christine Menias Villalobos, good morning man. Kag kay Jeril Marandi Gadudo.
Sa kay Kagawad Mila Alit, may agaman. Mil, may aga sa imo. Yes. Good morning, Kagawad. Jean Buerom. Mariko Jean Buerom, good morning. Kag kay pare ko Arlene Buerom. Mayo giniya si kumare ko nakabakal na naman bagong salakyan, ilis-ilis lang salakyan. Oh, sana all. No, hindi. Hasta sumundo ay pagkasakay sa ilang salakyan nga pila na mag-ilis-ilis. Di kung wala ka pa sakay, hulam ma. Hindi na. Diba? Uy, Hindi na. syempre. Mapasugod na si pare ko Arlene. Uy, lawag na din. Di pa siya pasag- Kalain. Binong 70, good morning man. Sa kay Homa Lumena, kag kay Sheila Alagos. Veronica Santillan Manukan, Gracia Hareta Horvidalia. Good morning dira sa inyo ni Julius kag ni Aya, no? Maria Rivera Murayama. God bless imo dira, no? San ugi ko ni makakadto to sa iya comedy bar man? Tingganan gani sa ano. Ako actually, ang akon nga isa sa ginanamian, kadtuan, amo ni nga mga kladtuan, mga comedy bars. Oo, Para Manila, ko kadto ko na iya sa mga, you remember last time, nagkadto to sa din ganito? Yes, nalipat lang ko para itong ngalan. Clowns. Clown to. Iya to ni Alan Kay bala. Oo. At that time. Nga si Lato, ato tabay sa day, si, nang sa kwan bala, sa Itbulaga, sino nga nina, si, na Jose Manalo bala. Ato to siya. Sino pa si mga... Willie, si Wally Bayola. Oo, na. Dumdum ka to? Yes, of course. Dumduman ko to sa tuwang bala sila Action Alvin bala. Yes sir, saan kayo? Kala ko sa government kayo kasi parang corrupt yung Kala ko sir sa gobyerno. Hindi siya. Sana ko kami radio. Akala ko sir sa gobyerno ka kasi parang mukha mo parang corrupt. Kalain. Literal nga na-corrupt pala. Kaya mo ginaya sa sa comedy bar, bawo ko sa nugay kagid sa. Dapat hindi ka gidapikon. Panara ka na. Miyara ko na comedy bar kantuan nga may kwan guro ng foreigner sila bala nga kwan nga nakapangasa pamana bala sang ila pamilya. Nagkadto to slices na ka table. Yan ako, ang galing nyo naman para kayong last supper. Isa ka table. Kasabad mo naman. So, dapat hindi ka pikon kung Hindi ka magkanto ka pikon, na. Ay, kung pikon ka, basi matapungulan mo ang perform. Kala. Sige, okay na ta, sir. Okay, sige, standby kita sa mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Padayunon sa gihapon sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang swab testing kag pag-quarantine sa mga nagaabot nga locally stranded individuals bisan pa may gin-issue nga Unified Travel Protocols ang National Interagency Task Force. Sunod kay Governor Bong Lacson, ini ang kasugtan sa Sinapol sa nagkalain-lain nga mga stakeholders sa Western Visayas. Dugang pa ni Lacson, mismo siya ang wala nagapabor sa issue sang NIATF bangod kalabanan sa mga nagadugang sa COVID-19 active cases ang mga mga LSIs kag mga authorized persons outside residence o kun APORs. Gin-ehemplo sa gobernador ang 21 ka mga COVID-19 positive nga nagdugang sa mga kaso sa Negros Occidental sa itong Domingo sang gabi. Sunod kay Lacson, stricto gihapon nga patuman ang pagkuha sang RT-PCR test sa mga nagaabot nga LSIs kag APORs kag pagpaydalom sa mandatory 14-day quarantine. Biyernes ang inaprubahan sang NIATF ang Unified Travel Protocols sa tanan nga mga local government units. Sa sining protocols, hindi na mandatory sa mga local travelers ang COVID-19 testing kag quarantine. It's very contradictory because it also says that the LGU can actually impose a RT-PCR test prior to the said travel. There was a meeting amongst stakeholders in Region 6. We will continue to maintain our
our protocols. When they arrive, we will test them and quarantine. Si Governor Bong Lacson. 8,000 600 ka mga health workers sa Negros Occidental ang natala nga bakunahan kontra COVID-19. Suno kay Governor Bong Lacson, ini nga mga health workers ang halin sa nagkalain-lain nga provincial, district ag local government units kon LGUs, managed hospital kag among prioridad nga bakunahan kung mag-abot ng bakuna nga ginbakal sa probinsya. Sunod sa gobernador, padayon sila nga nagakulat sa anunsyo sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated kung saan o iga-deliver ang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines. Enero 11, 2021 sang magpirmahanay sang kasugtanan ang gobyerno probinsyal kag AstraZeneca sa pagbakal sang 100,000 ka doses ng vaccines para sa 50,000 ka mga persona. Dugang pa ni Lacson, iyaman ginahulat ang desisyon ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumingbang kung saan o patigayonon ang COVID-19 vaccine simulation exercise sa Banwa, Sangkanduni. Naglambot na sa 24,979 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 51 ka bag-o nga makaso. Nagpanguna naman ang Aklan sa may madamo nga bag-o nga kaso nga may 19 ka local cases. Ginasundan sang Iloilo Province nga may 10 ka local cases. Negros Occidental nga may 8 ka LSI, 1 ka local case, 1 ka ROF. Bacolod City, 5 ka local cases, 1 ka Apor, 1 ka LSI. Iloilo City nga may 4 ka local cases, kag Guimaras nga may 1 ka LSI. Nadugangan naman 60 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,039. Ang Western Visayas wala sang napatay nga bag-o bagod sa virus. Kada kapabilin sa 741 ang death toll. Nagalaom si ABC President kag Barangay Takuling Kapitan Lady Gles Gonzales nga mapasar bilang layi ang hagna nga tuyo maghatag sa incentives, allowances kag security of tenure sa mga barangay health workers kon BHW. Sa interview sa Action Firing Line ginpahayag ni Gonzales nga sa karon nagadepende sa sweldo nga ihatag sa barangay ang makuha sang BHW magluwas na lamang kung ginabsorb sang syudad ang ginserbihan amo ang kalawigon sa pagserbisyo, experience kag nakapasar sa assessment. Palayag pa ni Gonzales nga kung makapasar sa ang layi o kung mapasar ang layi, dako nga bulig agud mabutang sa seguridad ang trabaho sa mga BHW. Sa Rimaluan sa karon nga patakaran, ang isa ka BHW mahimo makakas kung magbago ang administrasyon sa barangay level subong man sa city level. Nakakawag naman kita sa role sa BHW very vital gid ang ato na barangay health worker. So ang gina-receive sa ato ng mga health workers sa barangay depending on the salary na ihatag per barangay. So may kag 500 pesos, may 100 pesos, may 1,000 pesos, may man niya nabatian ko 6,000 pesos. Ang kabahin sa pahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales. Samtang target nga makasaylo na sa Villarosa Street sa masunod nga semana ang 150 ka mga nagabaligya sa Sumag Public Market para makapadayon sa ilang nga pagbaligya. Samtang ginapaydalong pa sa renovation ang Sumag Market. Sunod kay punong barangay Rodney Carmona, ilagin pa isol sa masunod nga semana ang plano nga pagsaylo sa mga market vendors bagod nga wala pa sang atop ang pwesto nga ilasayluhan sa Villarosa Street. Nagpasiguro man ang kapitan nga patakdan man sang linya sang kuryente kag tubig ang temporaryo nga merkado sang Sumag. Sa karon ang mga nagabaligya sa fish kag vegetable section sang merkado ang padayon nga nagabaligya sa atubangan sang Sumag Public Market natapos inumpisahan na ang renovation sa merkado. Nagpasiguro si Carmona nga wala ginaokupar sa mga market vendors ang alagyan sang publiko. Kemudian nga muna no kasi wala tong tiyak ito na yung guro mga extend group ito sa kumbangan ay teman-teman na muna ang tiyak na location nila. Ang bahin sang pahayag ni Sumag, Barangay Sumag, punong barangay Rodney Carmona. Sa iban nga balita, lokal gin-turnover kahapon sa local government unit sang Bacolod. Sa Bacolod Schools Division, Superintendent ang pila ka mga laptop kag tablets para sa mga public school teachers nga usaron sa pagpatuman sang distance learning. Sa datos gikan kay Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelin Sales, may 80 ka mga i7 laptops, 200 ka i5 laptops,
kag 1,000 ka Android 10 tablets nga nagabalor sang kapin 21 milyones pesos ang ila na baton. Ini ang gikan sa Bacolod City Local School Board pagi sa Special Education Fund bilang suporta sa blended remote education. Suro kay City Councilor Benicito Novero ang chair sa Committee on Education bangod sa procurement process sa gobyerno na atrasar ang ini nga proyekto. Ginklaro ni Novero nga ang pagtugyan sa gadget sa manunudlo ang depende sa subject nga ila ginatudlo. Apang sunod sa konsehal dako ini nga bulig sa mga manunudlo kag sarang man ini mausar sa tion sang face-to-face classes. Okta Research Group ginapaabot ang masobra 2,500 ka COVID-19 cases kada adlaw. Samtang pag-abot sang AstraZeneca vaccine, wala pa sang patod nga petsa. Detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag Binong 70, sa kay Remia Garcia, Mary Joy Camero, of course, Engineer Erner Earl Bailon, sa classmate ko man sa kay Edwin Escopel, sa akon amigo Torco Dionco, good morning, kag kay Andre Pulangco. Noel Amar, isa ka matahom nga stars nga ara sa mata ni Miss Dorel, kompleto ng adlaw ko, Sir Boy. wow, bongga, Sir Noel. Thanks, Sir Noel. Wag kita da. Daw, may stars na yung mataga. Ako kapag gusto mo makakita damo pag niya stars. Sumbago nila. Galipong-lipong, gali action Libot-libot boy. ang stars lang. Ah. Renalyn Alvarado, good morning man. May 45 stars man siya ginsendo. Ay, may sen. Thank you, Ma'am Renalyn. Ano na siya, man? Hindi Sa ko 45 stars. Why pag siya may naka-explain? Actually, Action Boy, sa pagkabalo ko, ma-convert na siya kuno into cash. Aha. Ang stars. ina? Yes. Ting- I think, hindi lang ko sure kung ang isa ka star, 17 pesos. Hindi ko. Hindi ko sure Wala- kita. wala Hindi balo? ko sure mga ka-action. Sige, basta ma-convert na siya sa cash. Sige May isa Thank tadi you. ka nagba-message so galing hindi ko magbasa sa iyang profile name mo kay base mo imo ini blati daw hindi nami. Hindi. Base ining si TGA blan yo.
Sige, masimula ko do. Good morning, dress mo. TGA lang eh. Sige. Oo. Kay Marie Antoinette Pilyado, sa kay Arlie Pilyado kuno kag Melcho kag Aplas ang sawi sa La Carlota from Canada. Melissa Montinola, good morning dira sa inyo ni Melinda. Mga kapid ni sila. Okay, good morning. Si Carol, ihada Carol Montoya, ginatamyaw nila si Sister Veron Hamiles ang La Consolacion College Camarines Sur. Jose kag Joy Hamiles ang DepEd. Chevel Bambi Histosani sa La Carlota. Kag si Shalane Socorro Duran. Kompleto ba? Good morning, Miss Carol. Jeros Prudente Gomez from Carmona, Cavite. Ruchel Evangelista. Makita talang ka kompleto na adlaw ko. Lantaw ko di subong live sa May Lizares Araneta. Good morning, dra sa imo, Ma'am Rochelle. Si Henaro Junior Vidal, watching live sa Tokyo. Good morning kuno kay Brian sa Florida. Sa Saudi man kag kay Vique kag Rovic sa Villamonte. Arlene Prio. Happy birthday kuno sa kay nanay niya. Dira sa may Barangay Tipuluan, Bagos City. From Manila, nanay ni Arlene Prio da. Happy birthday! Happy birthday! Wala lang butang sinungalan. Yes. Secret kuno. Kasi sinungalan niya secret. Sige. Sige, action doors. Si Hillboy Gordy Villa, good morning man. Kay Dayna Magbato Malabago, good morning ma'am. Dara sa may Barangay Locotan, Cabancalan City. Good morning man kay Sir Joval Trinidad. God bless everyone. Kay Arlene, maayong aga. Halinsang una, Action Radio, gid kami halinsang una. The best radio station sa Negros. Thank you ma'am. Kay Maria Rivera Muray Mag, super ma-enjoy gid ka mo to Tito Boy kuno pwede ka sadya na gid Monday kuno. Sunday lain naman ang mga comedian. Sa iya nga ko comedy bar. Okay. Sige ma'am Everyday soon, open? Soon. Oo, everyday open ko naman. Pero recommend yung Action Boy namin iko ang Monday. Ba? Kay Sir Turco Jongs, good morning. Action Boy nag-send man sang 50 stars si Mami Ems. Thank you Mami Ems. Okay. Bongga si Mami Ems, daming stars. Bella, good morning man. Kay Ben Anthony De Jesus, Lacson, ahay. Tungod sa RT-PCR testing ni sige lang. Pilton Lipura, good morning. Dara sa may Pasay City. Kay Ronnie Gordon, maayong aga man. Ma'am Vanessa Mayo, welcome back. Second portion news team. Pag-greet ko, engineer. Fred Lane Herrera Burgos, my nephew. Happy birthday! Dara sa may Eroreco. Birthday si Hinablos Action Boy ni Ma'am Van, si Engineer Herrera na lang. Kaya hindi ko sure magbasa sa yan name. Fred Lane? Fred Lane ko no. Andy Salodares, good morning sa Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Eden sa Pantakasuyon, good morning sa watching from Ginpinan, Kabankalan. Sige. Standby na kita mga kaksyo. Balita Nacional.
edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaabot sang Octa Research o kung sa mga eksperto sang Octa Research Group nga magalambot sa 2,500 ang kaso kada adlaw sang COVID-19 sa pungsod kung magabadayon ang trend sa pagtaas sini nga umpisa sa nakaligid nga adlaw. Sa Sabado na record ang 2,921 nga kadamuon sa mabago nga kaso sa COVID-19 apang nagnubo naman ni sa 2,113 sa Domingo. Sa piyak, siniging tawag sa gihapon ni Professor Guido David nga concerning ang mga datos kung hindi ini padayon nga magnubo. Mahimo tuga sa gihapon ni sa mga nakaligad nga selebrasyon kaangay isang Valentine's Day nga madamo ang naglagaw kamuman ang Chinese New Year apang nagapanguna nga mahimo rason amo ang pagkumpiyansa sang publiko. Wala pa sang patod nga petsa saan umagabot sa Pilipinas ang 3.5 milyones ka doses ng AstraZeneca vaccine halin sa COVAX facility. Ini ang inpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa press briefing kahapon nga adlaw kasunod sa pag-umpisa sang vaccination drive sa gobyerno sa Philippine General Hospital. Sunod kay Galvez ang kakulang sang supply sang bakuna amo ang rason sa pagkatrasar sang delivery. Subong nga Marso 1 o kon kahapon nga Marso 1, 2021 amo kuntan ang schedule sa pag-abot sang 525,600 ka doses ng AstraZeneca vaccine halin sa World Health Organization o kon WHO-led COVAX facility. Base sa Evaluation Philippine Food and Drug Administration o kon FDA, ang AstraZeneca ang ma-efficacy rate nga 70% matapos ang unang nga dose kag magasaka pa sa ikaduhang nga dose matapos ang 4 tubtub dose ka semana. Ang AstraZeneca ang nahatagan sa Emergency Use Authorization o kon EUA sa FDA sadtong Enero 28. Ginalauman nga mag-abot karon nga bulan ang 1 ka milyon ka doses ng COVID-19 vaccine sang Sinovac. Suno kay Sinovac Biotech General Manager Helen Yang, ila pa ginatalakay sa karon ang shipment sa gobyerno sa Pilipinas. Una ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mabakal ang gobyerno sang Sinovac vaccine balor 700 milyones pesos karon nga bulan. Magabiyahe padulong sa India si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa masunod nga semana agud magpirma sa supply agreement para sa COVID-19 vaccine nga gin-develop sa US biotech firm nga Novavax. Una ginpahayag ni Galvez nga magakuha ang Pilipinas sa 30 milyones ka doses sa Novavax vaccine nga gin-manufacture sa Serum Institute of India sa Hulyo 2021. Suno kay Galvez, tuyo sa iya pagbiyahe amo ang negosasyon agud makatemprano deliver sang bakuna para sa humanitarian reason. Napunggan sang militar ang plano nga pagpamomba sa lokal nga terorista sa barangay Pagatin, Sharif Masaydona Mustafa, Maguindanao sa itong Domingo. Ina ang resulta sa pagkapatay sa 4 ka armado nga pagkapila sang 3 pakaiban. Natabo ang enkwentro sa mga miyembro sang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang nagpalupok sa mga soldado nga nagaresponder sa report angon sa presensya sa mga armado nga tao sa lugar. Sunod sa mga residente, plano sa mga BIFF gunmen nga butangan sang improvised explosive devices ang mga highways sa Sharif Saydona Mustafa kag mga malapit nga banwa. Sunod sa mga miyembro ng Peace and Order Council sa Sharif Masaydona Mustafa, Dato Piang, Dato Saudi Ampatuan kag Mama Sapano, may mga impormasyon sila nga nabaton nga madamo sa nagakita nga nagapalagyo ang mga rebelde nga BIFF dala ang ilang mga napatay nga kopdanan nga sanday Salik Muntaz, Badrudin Bendo, Giday Amil kag Madsid Mindo. Inaduso ni Senator Risa Ontiveros sa Malacanang ay konsiderar ang desisyon sa paghimo sa Nobyembre 2, Desyembre 24 kag 31 bilang special working holidays bungod sa kabalaka nga mabuhinan ang take-home pay sa mga empleyado. Sunod kay Ontiveros, madula na ang 30% nga holiday pay sa ila basic wage kung ang nasambit nga petsa himuon bilang working holidays. Dugang pa ni Ontiveros, dapat i-reverse ang Proclamation number 1107 bangod pa dahil niya ginabudlayan ang mga empleyado dala sang pandemic kag economic crisis. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa ato naman may ginatubuan sa mga bukol-bukol sa lawas. Cyst man o kung tumor,
amigo ta Michael June Season, kay Rodely Gumayan, Marce Rombines Junio, classmate, good morning. Kag kay classmate man Teresa Linaha Kayaw, happy birthday gali kuno sa mother ni Lilian Bermudez, no? Happy birthday! Happy birthday sa mother ni Lilian Bermudez. Sa kay greet naman ko ni Michael June Season si Ruel Silva sa LA, Romel Silva kag Marie Grace Mustre dira sa Bago City. Si Grace Mustre mangyapon. Sige. Jocelyn Song Comedia. Bao happy gid bana ni nang Donna Robles Prodigalidad nga ginkantahan niyo siya happy birthday kahapon. Ba. Lipay gid siya action ba? Kantay gani liwat para malipay pa liwat. Happy birthday, Donna. Ay, mungga. Si Donna Robles Prodigalidad. Belated happy birthday. Yes. Raymar Estares. May sa 45 stars pag idiyaya, oh. Kani, kagina, 50 stars. Sila ni Ma'am Vanessa, Sabi ko si Ma'am 5. Ems, 50. 50. Okay. Action Boy, ang ano gali, ang per star gali, 0.5 US dollar. 5 cents. Kumbaga, Pila? 0.5 US dollars. 5 So, cents. meaning 5 cents. So, gi-convert ko siya. Meaning ka 24 pesos. Hindi, 24.29. mali, Ang ma'am. per star, ha? Mabakala ko ng Mastercard, kag charge mo da to send star to support ARB. Oo, mo na siya. Okay. Pwede man GCash kung wala ka sa Mastercard. Para Ma-purchase ka na star. Actually, ang star, baklon mo, 95 stars, 99 pesos. Mayroon man 250 stars. Tapos i-send mo na. I-send mo na kung mayroon ka. Ano ang matapos na nga ma-send ka? To support ARB. To support lang Action ARB. Radio. Gusto mo lang maghatag ng star sa ARB. Doon ka mo na siya, okay. Action Boy. Ito ma-convert na siya into cash. Wow, thank you so much mga ka-action in fairness. Ma-convert ka na sa Salamat. into cash? Yes. Sino ma-convert? Ang Facebook ni mabayad sa imo mong Okay. per star. Okay. So, ma-monetize na siya bala, Action Boy. Okay. Kaya nga ton Facebook, may account man na nga ginbotang sila ni Miss. Tinga nga si Dennis, may paka-send stars. Why siya ganinong tarpaulin? Pero kabalo tayo nga suporta ni Dennis. Yan, sobra pa sa star. Perte. Pangaway na si Dennis. Yan ako na magrabyado ang ARB. Sino to galing ginat-chat sila sa mess group. Nya malo ka sir kung hindi ka diya kon niya, gina-out ka dinamon niya. Gina-out na mo. Gina-out, Oo, gina- malo ka sir kaya drita ya mo te kung makita kaya nga to kato sa comment ko. Kasi i-out ka na diya sa group chat. Hambaya gani ko no, okay lang niya makita mag-comment sa mga post sang iban. Pero kung mag-ara ko no sa live yung nga pag-greet ay na ko ng istorya. Okay. Gina-out ya ko no. Ibang level talaga si Dennis, si Action Boy. That's my pet. Kuha ng well-trained ang imong nga pet. Yes, well-trained. Hadlock siya i-turnover kay Lady Gaga. Vivian Pondales Gumban, good morning man. Raymark Estares of course. Si Rochelle gali evangelista, lalaki gali. Oo. Amo gani ito idol ya kabay. Kung babae ni siya kundi akong idol. Na perfect. The Action Boy, may si ano gani si Sir Raymark ni bala nga nag-send sang 45 stars. Ang nakabutang na subong saya star sender. Star Aro Sender. sa ano on top of his name ara nanda. Okay. Bongga. Si Sige. Maria Rivera Murayama, recommend niya ko no Friday kag Sunday. Okay. Friday kag Sunday. Sige. Let's I will give time to be there, bla. Oo. Namian ko nga dan sa mga comedy bars no? Jocelyn Limon Despojo, Rona Rhida Trava. Busog pamahaw ko na basta may Action Radio. Ay, sus. Good morning man sa kay Donna Robles Prodigalidad from San Diego, California. Thank you gid sa pagkanta sa bana ko. Ay, bana ito ko may birthday kapon. Bana yung may birthday. Happy gid siya kunong bana niya. Hindi gali si Donna ang may birthday. Ang Ano bana niya gali. naman? Evelyn Di Pumuseno. Sherry Estampa sa Caloocan. Good morning. Sige, okay na kita. Standby na kita. Wala pa man. Sige. Ngaga ako Kay Ma'am Inday Blaza, good morning. Kay Belen Salaw, good morning man, ma'am. Jocelyn Song Comedia, haha. Kay Luis Prodigalidad, birthday. Happy birthday, Luis. Hindi na naman kasumpon. Kay doon nag-down na dayon. So, pataason ko pa, di Luis, ba? birthday.
Perfect. Sold ng stars ka no hambal ni Noel Amar. Sold ng star. Sold out na, sir. Paano magbutang star man kay paulanan ta star adlaw-adlaw. Mon, bongga si Ma'am Jocelyn. Itry abi sumbag mata. Ara ma'am sa dalom dablasang pwede ka ka-react ma'am sa like, sa heart, sa angry or sada. Ara ma'am sa kilid may star. I-click mo na siya sige. ma'am. Stand by. Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye balita international, kang isang ginapaabot hindi malikuan ni ana US President Donald Trump nga laslasan si newly elected US President Joe Biden. Saya nga hinunanon sa The Conservative Political Action Conference, ginpayag sini nga siya sa gihapon ang nagdaog sa adtong Nobyembre 2020 nga US elections. Magluwas kay Biden ginlaslasan man sang anay presidente ang mga kaalyado sini nga yara sa Republican Party nga nagkontra sa iya programa. Ginpainwala naman ni Trump nga gintunga niya ang iya partido. Samtang wala man ini direkta nga nagpahayag nga magpadalagan sa 2024 elections, apang nagpabutsyag ini nga mahimo niya perdehon ang Democrats sa ikatatlo nga kaygaynan. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, magapatuman niwat sa pagsaga sa presyo ang mga produkto sa petrolyo, bangod ini sa paggiho na naman sa presyo sa international market. Sa anunsyo sa Shell, Petrogas, Clean Fuel, Sea Oil, Caltex, kag PTT Philippines, magasaka sang pisos ang presyo sa kada litro sang gasolina, 85 centimos naman ang dugang sa diesel, 70 centimos naman ang dugang sa kerosene kag sang Shell, Caltex, kag Sea Oil. Maga-epekto ang oil price adjustment sa Shell, Petrogas, PTT Philippines kag Sea Oil, las 6 Martes karon nga aga. Las 12:01 naman, Martes ito ang gabi, nagsugod na naglain ang presyo sa mga produkto sa petrolyo sa Caltex. Sa Clean Fuel naman, patuman ang oil price hike mga launa akong las 4:01 sang hapon. Ang ibang oil companies ginapaabot man nga mag-announce sa ilas ning oil price adjustment. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 57 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 59 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy si Ogie Alcacid naka-ready siya kuno nga magpabakuna pero sa iban nga brands ng COVID-19 vaccine. Okay. Hambal niya. Gustuhan na mo lang niya. Oo, hambal niya, nag-research sila kuno sa iya asawa bala nga si Regine Velasquez kung ano ang ilang bakuna nga pilion. Pinapilian nila kuno ya ang Pfizer, Moderna o kon AstraZeneca. Subot silingon subong di pa sila magpabakuna Pfizer, Moderna? Pfizer, Moderna, kag AstraZeneca. Ang Moderna ha. Ang Moderna mo nang mahal-mahal. Oo, pinakamahal. Kag taas ang efficacy rates niya sa tanan nga bakuna. Pero galupok man ang Yes, ang galupok. presyo. Daw tag 4-5 na ang kada dose. Pero no. Basta 4-5. Sige. So, ang action boy, hambal yan, hindi sila ako na magdoduwa ang pabakuna. Kasi madumduman mo action boy, ang iya amay sini, nagtaliwan bungod sa COVID-19. So, gusto man nila siguro duhon ang ilang self. Depende lang na importante, mapabakuna Importante kaya. mapabakuna ka. Pili ka lang Depende ba sa budget mo action boy mong, di ba? Ako may Sinovac ka. Oo, Okay. Saan ka bakuna ta sa una? May bakuna ta sa una? May mangkot kung ano ang brand? Oo. Hindi lang bakuna kita sa una. Ano nga brand? Kag hindi man siya perfect vaccine action boy. Kaya hambal nila wala ko na sang perfecto Wala. bakuna. Amo nang efficacy rate 1 is 100%. Yes. That's why bisan mabakunahan ka, hindi mo silingon hindi ka na matapikan COVID. Pero kung matapikan ka man COVID nga nabakunahan ka, may protection ka na sa lawas mo. Hindi ka patay, hindi ka wala, no? Kaya may protection ka. Amo na ang bentaha sa bakuna. Yes. Sa balita sa sports, nagpasulod sang 36 puntos kag 12 ka rebounds naman si Giannis Antetokounmpo. Agud nga pangunahan ang Milwaukee Bucks sa ila pagdaog kontra Los Angeles Clippers sa score nga 105-100. Bangod sa pagdaog nakuha sa tropa ni Milwaukee coach Mike Budenholzer ay kalima nila nga sunod-sunod nga pagdaog. Sa 7 ka puntos naman sa unang fourth quarter, abanse kung abansihan sang Bucks ang Clippers tubtub nga makuha ang ila sining kadalagan. Sa nabilin nga 10.3 segundos, napasa pa ni Chris Middleton kay Antetokounmpo para sa 100 slam para nga mag-abanse ang Milwaukee Bucks. Balita espesyal! Alright! Energy!
Energy Action Boy kag sa ato mga Yes, action. oo. Mayong aga. Mayong Yes. aga. Good morning. Sige. Action doors na rin lang kita. Kay Sige, may special kita na nga bisita sa atong sininga pagpangalagad. We have with us on the line ang Bayan Muna representative sa Kongreso, si amigo naton, Congressman Carlos Isagani Caloy Zarate. No? Kaya may mga ining COVID, ni kadamos ang problema nga nagatuhaw no? So, may mga kwan kita, problema sa ekonomiya, problema sa pangabuhi, makuha kita sa mga opinion from the good congressman himself. No? Mga ka-action, we have with us on the line, Congressman Carlos Isagani Caloy Zarate, Bayan Muna representative sa Kongreso. Congressman, good morning. Welcome diri sa Action Balita Morning Edition. Maing aga sa imo, Action Boy, kag maing aga man sa mga kasimanwa sa dira sa Bacolod kag sa bilog nga Isla Sang Negros ang palamati karon sa aton nga programa. Good morning. Yes, kaya diretso kita, Congressman, no? Kaya kabalo kita nga Bayan Muna representative, kabalo kita sa nga mandate nga ang tuyo sini is para gid sa kaayuhan sa aton sini nga pumuluyo, no? Sa karon nga pandemic pala, Congressman, paano na ano ang mga mga tika nga dapat nato nimuon man sa sining daw kalap nago na bala nga pamigado sa aton pumuluyo kag para at least ang ekonomiya naton bala daw mag uswag man ang ekonomiya naton in spite of the pandemic, Congressman. Well, salamat gid, Action Boy, tama ka gid yan, no? Ang aton pagidyangan numero 1 nga problema karon ining grabe gid nga krisis kapigaduhon, no? Nga ginpagrabe pagid sining pandemya sang COVID. Kahapon lang nag-start na ang aton vaccination rollout. Pero we have to remember, Action Boy, na ang bakuna is not the end all and be all sang problema naton. Hindi siya magic wand, no, nga pag-ara na siya, wala na ining mga problema nato, no. Pero mo dako ang iyang parte, no, para malabot naton tong ginatawag nga herd immunity. Pero ang bisan may bakuna na, Action Boy, kung wala man sing panginabuhian ng aton mga kasimanwa, wala gid kita gihapon makadtuan, no, hindi makabangon ng aton ekonomiya. So diri karon niya sa Kongreso ang amon niya ginalantaw kag ginaistoryahan, no, ginadebatihan man ang panginahanglan naton sang another economic stimulus, no. Kay in the past year, no, 1 year na ining pandemya, duha ka economic stimulus na ang ginhimo, bayanihan 1, bayanihan 2, daw wala ini siya waay gid sang dako nga epekto, no, to revive our economy. Bangod kung ilang taon naton, milyon man ang wala gihapon kadawat sang ayuda, no, especially ang aton mga workers, mga empleyado kag mga farmers, no. So kami man, Action Boy, kami sa Bayan Muna kag sa Makabayan Block, may ara man kami sarili nga version, no, sang economic stimulus. Gintawag namon ni siya nga shield or daw taming bala, no. Para ma-incorporate siya sa iban man nga mga proposals, no. Diri sa shield, ang number 1 gid nga ginaduso naton diri, Action Boy, ang paghatag sang ayuda sa mga affected nga nawalaan sang ubra, no, nga mga workers naton diri man sa domestic or halin sa gawa, no, ang mga overseas Filipino workers naton kag ang aton mga pobre nga mga pumuluyo, no. Ang proposal namon diri 10,000 nga subsidy, no. Okay. Then second, ang aton mga micro, small and medium enterprises. Sila ang mga damo nga mga negosyo kung taon gid naton ang statistika, ang MSMEs, no. So gusto naton para makapadayon sila nga mag-operate kag hindi sila totally mabangkarote na gid, ang gobyerno maghatag man sang wage subsidy. Ano ang butsing ganon sini? May portion nga ang tag-iya sang negosyo ang maghatag sang sweldo, pero may subsidy man nga halin sa gobyerno, no. How much is this? Pwede namon ina pa debatihan, no. And in relation to that, ginaduso man nato ng aton mga financial institutions na tagaan sang zero interest loans ang aton mga MSMEs or micro, small and medium enterprises para hindi sila malugi, no, may capital sila nga magamit. And speaking of economy, Action Boy, gusto naton mabalik na ekonomiya. Kung hindi magbalik ang aton public transport, ano ang salakyan sang aton nga mga pumuluyo, no? So part man sang aton proposal, tagaan sang tabang man, buligan man aton ng aton mga jeepney drivers, mga bus drivers, mga small operators, no, para may public transport na nga magdalagan sa aton nga makadalanan. And finally, gusto tani naton magbalik na ang face-to-face learning, no, magbalik na sa eskwela ang aton mga kabataan.
Pero siling sang iban nga mga experts hindi pa pwede, especially ang ara sa mga elementary kag high school. No, if that is the case, Action Boy, ang proposal man naton tagaan sang load, no, or internet subsidy ang aton nga mga teachers kag ang aton nga mga estudyante, no, siguro mga 1,500 a month. Okay, sa blended learning, may nagpalapit sa amon ang mga teachers sa sarili pa nila nga bulsa ginakuha ang pangbakal nila load, no. So dapat ini siya saguton na sang gobyerno. So amo na yung mga pipila sa mga proposals naton Action Boy nga karon gani gusto naton amo na ni ang dapat priority sang aton nga kongreso kag sa gobyerno man, especially nga lapit na ang amo naman break, no, para sa Semana Santa may taas nga oras naman ng mga bakante. Pagbalik namon Mayo na, damo na matabo dira naman, no. So tani i-prioritize ini sang aton nga liderato. Of course, priority sa liderato sang House karon under Speaker Velasco, ini economic stimulus, no. Okay. And we hope maging sa Senate amo man ang matabo, Action Boy. Yes, Congressman, isa pagid nga na medyo tagaman naton siguro sa atensyon kag pagtutok man. Ini nga aton mga mangunguma, wala problema man nimo ka sa agrikultura naton. Dako ga problema man sila actually, Congressman, no? Well, tama na Action Boy, no. Good na imo na ila siya nga na mention. Actually sa SHIELD, no, tong dito sa economic stimulus naman, may ara man kita proposal, no, para mabuligan ang aton mag-uuma, ang aton mga local producers. Kay sa tuod-tuod lang, ang aton agricultural sector, no, kung hindi kuya magkamali, ang iyang contribution sa isang aton economy is nasa at least 30%, no, or more, no. Pero balaan mo bala kung pila lang ginahatag naton nga budget the Action Boy. Sa this year, no, ang budget naton nasa 4.8 trillion, no. Pero ahaw nga 3% lang ang budget nga ara sa agriculture, no. So gamay gid siya katama, no. So ang aton nga ginahimo dira karon ma-budget deliberation na naman kami in the coming months, no. Dapat ang leksyon nga nakuha naton sining pandemya sang COVID, dapat yun ang aton food security ang aton unahon, dapat ang agrikultura ang aton unahon. So dapat mataasan pa naton ang budget ng agriculture. But in the immediate, kay ina long term ina siya nga proposal, in the immediate may problema sa pagsaka sang presyo sa mga balaklon, no. Ang amon na proposal man dira, just like sa na-mention ko gaina, tagaan naton sang subsidy ang aton agricultural sector, no. Halimbawa, isang subsidy na lang sa transportation cost, Action Boy, no. Halin dito sa pakadto sa merkado, dako ang porsyon sa ginabayaran sa pagbiyahe, no, transportation cost. If the agriculture department can subsidize that, no, pwede nga makuhaan ina nga ginapasan sang aton producers kag as well as sang aton consumers, no. And finally, ang isa nga nakita na doon problema, especially ining ining problema sang industriya sang pagbababoy, pagmanok, no. Ining grabe nga importation, no? Imported products, imported na mga karne, no. Kag natamaan pagid sining African swine flu fever nga halin man na imported man ina, ang cost na halin ina sa gawas. So ang aton gina-propose gid dira Action Board, iuntat na ining malawakan, no, widespread importation sa aton gobyerno, because this is killing our industry, killing our poultry industry, our hog industry. 2019 pa lang Action Boy, nag-initiate na kita sang investigation, no, through our resolution, kay nakita na nato na ang ining African swine flu dako gid ini nga epekto sa aton na economy, no. But sadly, during that hearing namon in 2019, September or October of 2019, ang naging reaction lang sa Department of Agriculture, the situation is under control, no. Fast forward, pag-alabot sang 2021, diriya sa Luzon, Action Boy, 75% sang stock sang baboy diri wipe out, no? Amo na nga halin na sa Mindanao kag halin sa Visayas ang supply ng karne sang baboy kag of course imported, no. Yes. Pero dugay pa makabangon inang hog industry, no, kay you have to repopulate, mabakal ka naman sang mga baktindra, no, kung para ma-repopulate mo ang hog industry. Pero ang ginasiling naton dapat proactive gid kita, no. Kag again, no, ibalik ko ina dito sa policy of large importation nga amo na ang hinungdan
nga ang aton local industry is dying, no? Kag wala sila suporta sa aton Department of Agriculture, no? So again, amo nang in the coming going ang amon investigation dira sa Committee on Agriculture, and hopefully may ara sa mga positive results, no? Kag ining mga opisyal nga amo ang hinungdan, no? Nga subong ang sitwasyon sa aton nga industriya sa agrikultura, no? Maging responsible sila kag maging accountable sila, Action Boy. Yes. Congressman, do kadamo gid nga aton nga mga hambalan diri pero galing alang-alang ko sa akon nga panahon. Thank you, Congressman, for your time. Salamat gid. Salamat man, Action Boy, sa tempo nga ginatag mo sa akon taga sa amon diri sa Kongreso nga mapaabot naton dira sa atong mga kasimanwa sa Bacolod. Dapat salamat may aga, Action Boy. May aga, Congressman Carlos Izagane Caloy Zarate. Good morning. Sige. Action Doors pa do kunami man sa mga kuanbla, mga pananawan ni Congressman Zarate sang mga nagalun sa sitwasyon sumo sa aton ekonomiya, no? Okay? Sige. So ano aton kuan ingagaw tabi? Ano ganitong balita special ta? Sige. Ang aton balita special, Action Boy, ini balang mga kalabanan balang nga dalang nga side effect after ka balang mabakunahan. So para aware man ang aton mga ka-action boy. Kaya una, amo ni ang after mo mabakunahan, posible ka, Action Boy, hila naton. Ay, oo. Posible lang ya ha, pero hindi tanan. Kaya meron man yung iban after bakuna sila, ginobserbahan sila. Meron ganun mga allergies, may mga amo na siya. Oo. So, amo na, Action Boy, areo, mga side effect, dasigon tala niya. Posible ka hila naton. Una, Action Boy, posible ka ang pag digwa-digwa mo na bala. Nan. Posible ka man diarrhea. Or luputon. Ito hinay-hinay. Ito lang kasi hindi ko pamahaw lang. Luputon. Diarrhea na lang. LBM. LBM na lang gali. Sorry. Tapos next, pwede man magsakit imo ulo, Action Boy. Pwede ka man malipong. Kahapon may nalipong, di ba? Pero it's normal. Hambas ang doktor to. Kaga dok gapang luya ka. Oo. Isama na. Si Ma'am Vanessa Mayo nagigda gito sa kadlaw kay pagkatapos mabakunahan pero after kung tapos naman okay na dayon. Kaga next, Action Boy, rashes, or pag palang hubag sa pila mo da ka parte sa imong mga lawas. So it's normal, Action Boy. Oo, normal na siya nga ma-reaksyon kaya ang lawas mo nag-react sa bakuna. Ang lain kung wala kasang kasang mga side effects sa mabatsagan kay busil mo way reaksyon ng bakuna si mo. Ano nga hindi bla sa una gani kung magpa-injection ka sa una sa aton nga mga bakuna sang bata pata ginahilanat kita. May reaction ginaya, may reaction, may ara ginaya adverse reaction so hindi sa bakuna. Kung may mabasa ka report yung hello, minagkaroon, hindi ka magsala-sala. Hindi ka sala kay amo gina siya ang bakuna. So, may mga side effects gina sa may mga adverse reaction gina siya. Kaya nga ito ganun sa ginambal, Mobile Action Boys ang Sunday nga nalipat na. Nalipat na lang ko kay. Nadula na lang sa akon kay. Ang bag ni Ma'am ang tubala. Now it's better sang 50% protection than nothing. Wala na isang Sinovac. Sinovac kung sa mga health workers actually, mga 50%. Pero kung sa si Kwanabe, ang iyang efficacy, kung si Madam M ang papambalon, mas mayo na lang na ang may 50% ako nga protection sang sa zero na gid. Sa wala na gid, no? Pero kung bakuna, hindi mo silingon nagbabakuna kabe. Hindi ka na matapikan COVID-19 pero more or less daan mo na sa taning tuyo gid mo hindi ka matapikan sang COVID-19. But whenever nga matapikan ka sang COVID-19, hindi ka kami protection ka sa lawas mo. Mas dasig ka maka-recover. Bakuna, mas dasig ka ma-recover, hindi ka patay. Kaya may protection ng lawas mo against sa COVID-19. Amo na siya ya. So hindi ka magsilinga mayara nagpabakuna, so nagpa-positive man to siya. Hindi na sa 100% hindi ka matapikan. Kundi may protection ng imong lawas. Dumduman ko na hambal mo sang Sunday. Ngambal mo nga mas mapati tiya dapat sa ginahambal sang experts sang sa tupad balay ta nga nagambal lang damo to balay kuno yan nagkaraan no na pero kapon sang nagbakuna hindi ba kapon nagbakuna may ginabuta nga 4 ka tawo ang gidala sa emergency room sa emergency room tungod sang rashes
rashes di ko epekto na sa bakuna. Normal, Hindi na yan sila nga gindala dugol ba lang gini emergency room gito. Hindi na amo. Amo kay- na sa effect na siya sa bakuna, reaction na sa imulawas sa bakuna. Since then, pala Action Boy, naghambal na gid man ang mga expert about sang posible side effect. Side diba? effect. Nga, ra, Wala ginaya. man nila gin-deny. Wala man nila ginambal. May isa pagid ko ngayon ambal. Oo. Sa Amerika, 50 to 60 million na nabakunahan. Tapos may report dito nga may isa ka nurse nga pagtapos bakuna napatay. Ang tutukan nila yatong napatay. Nga, isa Wala ka ni kabalo ko na anong reason sa itong nga napatay. Oo. Why mo yagin tutukan at tong 60 million nga nabakunahan na nga okay wala man. So amo na bala. So it's better to be safe, no? Than than be sorry. Okay? Sige, nalang-alang na itong panahon no? Pabakuna gid taya. Pabakuna kay proteksyon nina sa aton, nilawas, proteksyon sa aton pamilya. Ako ya kami ni Action Boy, handa ikaw Yes, pabakuna. pabakuna kami niya. Correct. Okay. Doña Elena kag Don Ikong Aligarbes, good morning. Yvette Yap, Miss Cathy Nicavera, kay Ma'am Laila Fideres, kag Sir Edwin Fideres, good morning dira sa inyo. Kaya lang na kita sa aton panahon. Happy birthday, Action Alvin. Yes, kay happy birthday liwat sa akon cousin Action Boy, Fritzy Giselle Ripotana, 18th birthday sa mga adlaw. Kay Kapitan Rosini Distrito, happy birthday, man. Yes, kay happy birthday man kay Pastor Val Balihera, subong nga adlaw. Good morning man kay double birthday, no? Balyangga, good morning man. Ano naman ni Den? Ang mamangkot ko lang sa imo is madala mo na ang mapabuli kakwat na sang dalon mo karon to kay Fritzy. Dukal budlag isang sofa di nga pula dalon to. Ngayon, dapat kay para pungkuan niya kay timing 18th birthday. Ang pula ta di nga sofa bala. Galing wala ko panlisensya kay manager. Dakadako ginsang dinala mo, binakal mo na kay Fritzy, oh. Yes. Action Boy, happy birthday kay Major Edison Garcia. Yes. Sang Nokpo and kay Lieutenant Colonel Ariel Pico. Birthday naman subong. Damo to sang kalatuan ba. Siya ka tawag sila gani. Galingin ulo. Galingin yung ulo tani karon kun diin tani magkadto. Anyway, standby na kita sa aton nga action hotline. Mag-open news action Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.